Isa ka malipayon nga pagtamyaw sa tanan nga nagatanaw sa programa nga ini sang Iglesia ni Cristo. Kabay pakuntani nga yara kamo sa maayo kag hilway nga kahimtangan upod sang inyo bugos nga panimalay. Updin ninyo kami sa himuon naton nga pagtuon sa episode nga ini bilang pagdumdum sa ika-isa kagatos kag 7 ka tuig nga anibersaryo sang Iglesia ni Cristo diri sa Pilipinas. Happy 107th anniversary sa aton tanan nga mga kauturan sa Iglesia ni Cristo sa bilog nga kalibutan. Kabay pa nga magpabilin kita sa kaukod sang pag-alagad sa Ginong Dios kag sa aton buguos tagipusuod nga pagpakig-isa sa pagdumala sang Iglesia ni Cristo. Isa na naman katuig ang ginbugay sang Dios sa iya iglesia. Isa katuig nga ginpaagi ang bilog nga kalibutan sa mabugat nga pagtilaw bangod sang pandemya nga nagpatay na sang minilyon nga mga tawo sa bilog nga kalibutan, kag ginapektuhan ang ekonomiya sa badamo nga mga pungsod. Pagtilaw nga nagpaguba sang paglaom sa badamo nga mga tawo kag naging rason sa malapnagon nga pagkabalaka kag depresyon. Apang sa kaluoy kag sa bulig sang Ginong Dios, ang iglesia nagapabilid nga maliguon kag madinalagon. Kag kun aton dumdumon ang nangin kasaysayan sang iglesia, halin pa sang panahon nga nag-uumpisa pa lang ini, tubtob subong, makita naton nga nagsugata na ang iglesia sa madamo nga mga pagtilaw. Kag subong nga nagaatubang kita sa pandemya, sa kaluoy sang mahal nga Dios, padayon nga madinalagoon ang iglesia sa mga buluhaton nga may kaangtanan sa pag-alagad sa Dios. Mga abyan, may kaangtanan sa tema nga aton pagatun-an subong. Lantawon, ani naton ini. Nagatrabaho ako sa West Visayas State University Medical Center bilang medical equipment technician. Kami ang nagapangkaayos ang mga medical equipment nga ang ginagamit sa mga pasyente. Nag-eskwela ako sa isa ka Protestant school, ang Central Philippine University. Kag nibala nato nga ang pagtulunan dira iya sang protestante. Kag naka-observe pagid ako sang panimbahon sang protestant pa nga grupo, ang Campus Crusade for Christ sa Cuartero Haro, Iloilo City. So, masiling ko naging aktibo ako tungod nga nangin bahin ako sa ilang mga programa. Nahibalaan ko na nga kung anong ang pamaraan o kung mga patakaran, mga doktrina sa bilang isa ka protestante. So one time na napaandar ko ang radyo namon, nga pahuway ko. Nakatimpo gid nga may programa sadto sa ang Iglesia ni Cristo sa DYBQ. Ay ang mga natipon kay Kristo o mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. So na-interested ako tungod nga sa akon lang yan perme ang ang ibang reliyon. Ang una ko nga pag-obserbar sa pagsamba sang iglesia, sang ginhagad ako sang akon nga classmate nga upod ko man sa bilang working student nga magtambong sa pagsimba nila sa iglesia. So, pagkatapos ang pagsimba, yun na pamangkot niya ako, sabi niya kung ano akong na obserbaran, sa akong na pamatian, kung ano ang obserbaran ko sa pagsimba. Disiplinado. So, hanga ako. Dito ko nakita nga ang tanan ng nabasihan sa iglesia sa Bible. Nagagamit lang sa mga references bilang pamatuod nga ang sa biblical nga nga aspeto natuman gid man. So dito na ko nag-decide tungod nga isa dito sa mga topiko nga nabutang to nga si Kristo amo ang ulo sa iglesia. Ang iglesia mong lawas.
Kag siya gid ang maluwas ini. Ito siling ko hindi ko ya gali maluwas kung hindi ako ya maglisya. Suno sa akong obserbaran, kung di madamo man nga reliyon ang nabatian ko. Laing gid yang iglesia mo, halimbawa sa doktrina, halimbawa ang pagpatag ara gitanan sa Biblia. Kung sa ibang reliyon, damo pa lang ang mga nakakadla. So amo na kinalain niya gid nga ang iglesia puro tanan biblical. Amo lang gid na basihan. So dira ako nag-decide ako nga mag-iglesia. Nabautismohan ako sang July 27, 1985. Nabatyagan ko nga daw nagmag-ana ako nga pumatyag. Kay man nagsulod ako sa iglesia tungod nga sunod sa Biblia nga ang wala sa iglesia ini maluwas. So nagtawhay na ang akong pamatyag. Kaya maluwas na ako. Mga abyan, kaparehos ang natanaw ninyo ang Iglesia ni Cristo, padayon nga nagamadinalagoon sa tanan nga mga buluhaton sa pag-aalagad sa Dios, bisan sa panahon nga may pandemya. Nangin makatilingalahan ina sa iban, labi pa ang mga nagaobserbar sa Iglesia ni Cristo. Ano ba lang rason kun nga sa pihak nga may mabugat nga mga pagtilaw kag kapigaduhon? Padayon ang Iglesia sa mga kadalagan. Ang pagbabasahon ko sa inyo, isa katagna sang Dios, nahanungod sa iya sinugo, kag sa nangin bunga sang sinugo sa mga ulihing adlaw nga ini. Diri sa Isaias 41:9 tubtob sa Gis. Ikaw nga ginkaptan ko, kutob sa mga ukbong sang duta, kag gintawag gikan sa mga pamusod niya, nga nagasiling sa imo, ikaw akon alagad, ginpili ko ikaw kag wala pag ipilak, dili ka mahadlok kay ako nagaupod sa imo. Dili ka magkahangawa, kay ako ang imo Dios. Paligunon ko ikaw, buligan ko ikaw, alay-ayon ko ikaw sang tuog nga kamot, sang akon pagkamatarong. Mga abyan sa tagna nga ginbasa ko sa inyo, may ginatumod ang Dios nga alagad ukon sinugo niya, nga iya ginauyatan ukon pinili nga magahalin sa panahon nga mga ukbong sang duta. Klaruhon natin karon kun ano bala ang ginatumod nga mga ukbong sang duta ukod mga katapusan sang kalibutan. Ano bala ang saad sang Dios sa iya alagad ukon sinugo nga iya ginpili halin sa mga ukbong sang duta. Ang siling sang Dios, dili ka mahadlok kay ako nagaupod sa imo. Dili ka magkahangawa kay ako ang imo Dios. Paliguonon ko ikaw, buligan ko ikaw, alay-ayon ko ikaw sang tuog nga kamot, sang akon pagkamatarong. Gani ang buluhaton sang alagad o kung sinugo sang Dios nga ginatumod sa tagna, may saad ang Dios nga iya pagabuligan kag iya pagapaligunon. Nga bala napatod gid naton nga ang utod Felix way banalo kag ang mga nanginbunga sang iya buluhaton nga abo ang Iglesia ni Cristo sa mga ukbong sang duta ukon sa mga uling adlaw nga ini ang katumanan sang tagna. Bangod ginpatod sa tagna ang panahon sang pagtawag sang Dios sa iya alagad, nga inaamo ang panahon nga mga ukbong sang duta, ukon sa iban nga termino, mga ulihing adlaw. Ano bala ang ginatumod nga panahon nga mga ulihing adlaw? Ina ang panahon nga malapit na ang katapusan sang kalibutan, ukod malapit na ang adlaw sang paghukom. Kapareho sang ginpamatudaan sang aton Ginoong Hesukristo. Diri sa Mateo 24:3-33, 6 tubtob sa 8. Sang nagapungko si Jesus didto sa bukid sang mga olibo. Nagpalapit sa iya ang iya mga sumulunod nga silahanon lang. Nagsiling sila, sugiri kami kun san o matabo ang mga butang nga imo ginsiling. Kag ano bala ang tanda sang imo pagbalik diri, kag sang katapusan sang kalibutan. Sa amuman nga bagay kud bakita ninyo nga nagakalatabo na initanan nga butang nga akon ginasugid sa inyo, mahibaluan ninyo nga madali na lang ako mag-abot.
makabati kamo sang mga gira nga malapit sa inyo, kag makabalita kamo nga didto sa malayo nagagira man. Pero hindi kamo magkahadlok. Kinahanglan gid nga matabo ini, pero hindi pa ini ang katapusan. Magailinaway ag mga nasyon kag magailinaway ag mga ginharian. May magaabot nga mga gutom kag mga linog sa nagakalain-lain nga mga lugar. Ini tanan umpisa pa lang sag mga kabudlayan nga magaabot. Ang ginbasa ko sa inyo isa kahigayon sang nagpalapit kag namangkot ag mga sumulunod sang aton Ginoong Hesukristo sa iya. Ang pamangkot nila, san o matabo ag mga buta nga imo ginsiling. Kag ano ba lang tanda sang imo pagbalik diri, kag sang katapusan sang kalibutan. Kun amo, klaruhon lang naton nga ang katapusan sang kalibutan, amo ang adlaw sang paghukom. Nga inaman ang adlaw sang pagbalik ni Kristo. Apang ano bala ang panahon sang pagtawag sang Dios sa iya sinugo, suno sa tagna nga ginbasa naton kaina. Mga katapusan ukod mga ukbong sang duta. San o naman ang panahon nga mga ukbong sang duta? Ang siling diri sang aton Ginoong Hesukristo, kung makita ninyo nga nagakalatabo na initanan nga butang, nga akon ginasugid sa inyo, mahibaluan ninyo nga madali na lang ako mag-abot ukon ang panahon mga ukbong na sang duta. Masanag nga may ginhatag si Kristo nga mga palatandaan nga ang panahon yara na sa mga ukbong sang duta ukod mga ulihing adlaw na. Ano bala ining mga palatandaan nga kud matabo na, but silingon, nga katapusan na sang kalibutan ukon mga ukbong na sang duta. Suno mismo sa aton Ginoong Hesukristo, makabati kag makabalita kamo sang mga gyera, kag pagasundan sang mga pag-ilinaway sang mga nasyon, kag sang mga ginharian. May matabo pa nga mga tigulutom, mga linog sa nagakalain-lain nga mga duog, kag magaluntad ag mga kabudlayan. Mga biyan, ang ginatumod sa sitas nga mga ilinaway, ukon gyera nga mabatian, amo ang World War I nga natabo sadtong July 27, 1914. Nga ginsundan inasang ilinaway sang mga nasyon kag mga ginharian nga nagatumod naman sa World War II nga natabo sadtong September 1, 1939. Bilang katumanan sang tagna sang Dios, nahanungod sa iya alagad nga iya ginpili, natuman ini kay Utod Felix way Banalo. Ang panahon sang pagtawag sa iya, amo ang panahon nga mga ukbong sang duta. Nagumpisa ang panahon nga ina, sag naglupok ang World War I, sadtong July 27, 1914, nga inaman ang petsa sang pagparehistro sa gobyerno sang Pilipinas, sang Iglesia ni Cristo nga ginuwali sang sinugo sang Dios. Gani, masanag nga ang pag-umpisa sang buluhaton sang Iglesia ni Cristo sa Pilipinas, amo ang katumanan sang tagna sang Dios nga nakasulat sa Biblia. But silingon nga natuman ini, suno sa kabubuton sang Dios, bangod ang Dios ang nagapanag-iya sang buluhaton nga ini. Mahimo bala punggan sang sinuman, ukon sang ano paman ang buluhaton nga ini sang Dios. Ang sabat sina, masanag nga mabasahan sa binuhatan, 5:38 tubtob sa 39. Kay kunang ila mga ginahimo kag ginatudlo halin lang sa tawo, madula man lang ina. Pero kung ina halin sa Dios, hindi ta sila mapunggan. Hindi lang ina. Kundi basi kun magagwa pa nga ang Dios nagid ang aton kontra. Mga abyan namon nga mga Ilonggo, wala sang bisan sino nga makapugong sa buluhaton sang Iglesia ni Cristo sa mga ulihing adlaw nga ini. Bangod masanag nga buluhaton ini sang Dios para sa kaluwasan. Ini ang rason kun nga ang Iglesia ni Cristo sa pihak sag madamo nga mga pagtilaw kag mga paghingabot. Padayon ag mga makatilingalahan nga mga kadalagan. Bisan pa may mga paghingabot sa pagtuo, may mga kalabidad kag mga kapigaduhon nga nagakatabo sa nanarisari nga pungsod sa bilog nga kalibutan, apang initanan nga kadalagan bangod gintuman kag padayon nga ginatuman sang Ginoong Dios,
ang iya mga saad nga pagbulig kag pag-alayay sa sinugo kag sa Iglesia ni Cristo sa mga uling adlaw nga ini. Sa panahon naman subo nga, nagaatubang ang katawhan sa sining pandemya nga labing nagapabugat sa sitwasyon sang kabuhi kag pagpangabuhi sa mga tao, apang padayon gihapon nga nangin madinalagon ang iglesia. Bangod ang buluhaton, ukon ang misyon sini. Hindi iya lang sang konsido nga tawo, kundi iya ini sang Dios. Gadi bisad may mga paghingabot sa pagtuo, dugang pa ang mga kalamidad kag madalom nga kapigaduhon nga nagakatabo subong sa bilog nga kalibutan. Padayod naman ang mga kadalagan sang Iglesia ni Cristo sa tanan nga bahin sa mga buluhaton sini. Bangod gintuman kag padayon pa nga ginatuman sang Ginong Dios ang iya saad nga pagbulig, pagpaligoon kag pag-alayay sa sinugo kag sa Iglesia ni Cristo sa mga ulihing adlaw nga ini. Gani bisan may mga paghingabot sa pagtuo, dugang pa ang mga kalabidad kag madalom nga kapigaduhon nga nagakatabo subong sa bilog nga kalibutan. Padayod naman ang mga kadalagan sang Iglesia ni Cristo sa tanan nga bahin sang mga buluhaton sini. Bangod gintuman kag padayon pa nga ginatuman sang Ginoong Dios ang iya saad nga pagbulig, pagpaligoon kag pag-alayay sa sinugo kag sa Iglesia ni Cristo sa mga ulihing adlaw nga ini. Sa panahon naman subo nga nagaatubang ang katawhan sa sining pandemya nga labing nagapabugat sa sitwasyon sang kabuhi kag pagpangabuhi sa mga tawo, apang padayon gihapon nga nangin madinalagon ang iglesia bangod ang buluhaton, ukon ang misyon sini. Hindi iya lang sang kunsino nga tawo kundi iya ini sang Dios. Ini pa ang pamatuod nga may dako nga kinalain ang Iglesia ni Cristo sa ano pa man nga mga organisasyon ukon grupo sa mga tawo sa kalibutan. Ang Iglesia ni Cristo ang buluhaton sang Dios sa kaluwasan. Ini ang kabangdanan gani padayon namon nga ginakumbinsi ang mga tawo nga maging katapo sa Iglesia ni Cristo. Agud makaupod namon sila sa matuod nga pag-alagad sa Dios. Ini man ang kabangdanan mga pinalangga namon nga mga abyan nga sa pihak sa mga kabudlayan nga nagakalatabo sa kalibutan. Dedikado ang kada miyembro sang Iglesia ni Cristo sa pag-alagad sa Dios. Bangod may ara sila sang ginalauman nga bugay sang Dios para sa tanan nga gintawag niya nga manginbahin sang buluhaton niya nga ini. Ano naman ang ginalauman sang Ginong Dios nga dapat bugos panindugan nga sundon sang mga tinawag niya agud magpabilin ang bugay sang Dios sa ila. Yari ang sabat sa ikaduhang Pedro 1:19. Kag napaliguon pa sa amon ang pulong sang tagna. Maayo sa inyo nga magtalupangod kamo sini, subong sang suga nga nagasiga sa duog nga madulom. Tubtob sa pamanagbanag kag ang kabugwason magsubang sa inyo mga tagipusoon. Tani natalupangdan ninyo ang ginsiling ni Apostol Pedro. Ang siling niya, kag napaliguon pa sa amon ang pulong sang tagna. Mga abyan, ina ang kinalain sang Iglesia ni Cristo sa mga ulihing adlaw nga ini. May katungod ini nga ginapamatudaan sa madamo nga mga tagna nga nakasulat sa Biblia. Gani, ano naman ang nagakadapat nga reaksyon sa mga katapo sa Iglesia ni Cristo, ilabi dagid nga nahibaluan naton nga ang aton katungod bilang Iglesia ni Cristo. Masanag nga ginapamatudaan sa mga tagna nga mabasahan sa Biblia. Ang silig ni Apostol Pedro, maayo sa inyo nga magtalupangod kamo sini, subong sang sa suga nga nagasiga sa duog nga madulom. Kun amo, maduluman ang sitwasyon sang kalibutan, bangod sang mga nagakatabo nga mga kalautan, kalalatan kag mga kalabidad nga palatandaan nga malapit na gid ang adlaw sang paghukom. Apang ang mga katapo naman sa Iglesia ni Cristo, maliguon nga nagapanguyat sa ila katungod, ukon sa ila panginalagad sang Dios. Kag indi sa mga kabudlayan nga aton ginasugata diri sa kalibutan. Paano naman mahimo sa mga katapo sa Iglesia ni Cristo nga mahatagan niya sang pagtamod ang nahanungod sa iya katungod, ukon pangin matuod nga alagad sang Dios.
Ang ginbasa ko kaina amo ang ikaduhang Pedro 1:19, ang pagbabasahon ko naman subong amo ang yara sa sitas nga Gis tubtub sa 11. Gani mga utod ko kay Kristo, tinguwaigid nga masiguro ninyo nga kamo matuod nga mga tinawag kag mga pinili sang Dios. Kay kun himuon ninyo ini nga mga butang, hindi gid kamo malaglag, kundi manginbukas ang pagbaton sa inyo sa wala sing katapusan nga paghari sang aton Ginoo kag manluluwas nga si Hesukristo. Mga abyan ini ang ginalauman sang Dios sa iya mga alagad, nga himuon nila ang ila pinakamaayo nga sarang mahimo, nga makapangabuhi bilang matuod nga mga alagad sang Dios. Paano bala nila mahimo ang pagpangabuhi kasubong sang ginalauman sa mga ulipon sang Dios? Ang sabat, mabasahan naton sa Hebreo 10:36. Kinahanglan nga magmainantuson kamo, agud matuman ninyo ang kabubuton sang Dios, kag mabaton ninyo ang iya ginpromisa sa inyo. Ang kaistorya diri ni Apostol Pablo amo ang mga una nga mga Kristiyano, ukon mga katapo sa Iglesia ni Cristo sadtong unang siglo. Masanag kaayo nga ginalauman sang Dios nga magmainantuson sa pagsunod sa mga kabubuton sang Dios ang mga katawhan niya, ukon ang mga katapo sa Iglesia ni Cristo. Kun hambalon nga magmainantuson, hindi malikawan nga magasakripisyo, magapasakit sa pagsunod sa mga kasuguan sang Dios. Apang makaluluoy bala ang isa ka alagad sang Dios nga buguos ang pagtinguha nga masunod ang mga kasuguan sang Dios? Hindi sila makaluluoy. Bangod ginpatud man ni Apostol Pablo nga magabaton sila sa mga ginpromisa sang Dios. Hindi lamang ang saad nga bulig sa kabuhi gaini, kundi labi sa tanan ag nahanungod sa ikaangkon sang kaluwasan sa adlaw sang paghukom. Sino naman ang ginbutang sang Dios sa iya mga katawhan sa iglesia para magtudlo sang iya mga kabubuton, agud ag mga katapo sa Iglesia ni Cristo, padayon nga maagubayan sa pagpangabuhi nga suno sa kabubuton sang Dios. Pamatiin ninyo ang nakasulat diri sa Colosas 1:25. Nanginministro ako sini nga kongregasyon, suno sa pagkatulugyanan nga ginahatag sang Dios sa akon para sa inyo kaayuhan, agud ibantala sing bugos ang pulong sang Dios. Mga abyan, ang pagdumala sa sulod sang Iglesia ni Cristo, ang gintugyanan sang Dios ang katungod, agud maibantala sing bugos ang mga pulong sang Dios. Wala ina gintugyan sa kun kay sinulang, kag labing hindi ina gintugyan sang Dios sa mga yara sa sagwa sang matuod nga Iglesia ni Cristo. Gani ginpapahuway man sang Dios ang utod Felix Manalo, nga nagumpisa sang buluhaton, kag una nga nagdumala sa iglesia, nga nagbangon diri sa Pilipinas, nagpadayon ang buluhaton sang Dios sa kaluwasan. Ginbutang sang Dios nga magdumala sa iglesia ang utod Eranio Manalo. Apang sang ginpapahuway man siya sang Dios, gintugyan sang Dios ang pagdumala sa Iglesia ni Cristo kay utod Eduardo V. Manalo, ag manugdumala pangkabugusan sang Iglesia ni Cristo subong. Buhi nga saksi ag mga kauturan sa Iglesia ni Cristo. Sa dedikasyon sang manugdumala pangkabugusan, sa iya wala untat nga pagpanudlo sang mga kabubuton sang Dios, agud padayon nga maagubayan sang mga pulong sang Dios ang kada katapo sa Iglesia ni Cristo. Ano naman ang ginalauman sang Dios sa mga nawalihan sang iya mga dalisay nga pulong, paagi sa pagpangwali sang sinugo sang Dios, kag sa gintugyanan niya nga magdumala sa iglesia. Pamatiin ninyong sabat ni Apostol Pablo nga isa sa mga sinugo sang Dios kag gintugyanan nga magdumala sa iglesia. Diri sa Filipos 3:9. Kag makita ako sa iya nga walay akon kaugalingon nga pagkamatarong nga gikan sa kasuguan, kundi ina
nga paagi sa pagtuo kay Kristo ang pagkamatarog nga gikan sa Dios paagi sa pagtuo. Ang ginasunod sa mga gitudloan kag nagtuo sa mga pulong sang Dios, hindi ang ila kaugalingon nga pabinsaron, kundi ang pagkamatarong ukon ang mga kabubuton sang Dios. Gani ang mga matuod nga mga ulipon sang Dios, bisan may ara sila sang ila kinaugalingon nga kagustuhan, apang nakahanda sila nga magpaidalon sa kun ano ang kagustuhan ukon kabubuton sang Dios. Hindi ang ginapilit nila nga ipabaton sa iban, kun ano ang ila kaugalingon nga kagustuhan, labi na gid kung nagakontra ina sa mga kabubuton sang Dios. Kag bisan pa isili nga, may mga kinaadman siya nga ginapanguyatan. Mahimo nga manggaranon pa, o kung hindi gani may mataas nga ineskwelahan, kag kung ano-ano pa, apang hindi ina ang iya nga ginapanguyatan. Ang ginapanguyatan niya, amo ang mga kabubuton kag mga saad sang Dios. Kag bisan pa isili nga, ang isa kakatapo sa Iglesia ni Cristo, wala sang naangkon nga kinaadman, wala sang mataas nga ineskwelahan, ukon sang kalibutanon nga manggad, masanag sa iya, nga wala na sang mas mataas pa nga kaalam sa mga pulong sang Dios nga nakasulat sa Biblia, nga inaman ang permi nga ginatudlo sang pagdumala. Ang ginakabig niya nga pinakadako nga manggad, amo ang manggad nga pagabatunon sang mga tampad nga sumulunod sa Dios pag-abot sang adlaw sang paghukom. Gani sa sulod sang kapin sa isa kagatos katuig sang Iglesia ni Cristo, ang nangin prioridad langgit sang Iglesia, amo ang paghalad sang kahimayaan sa aton Ginong Dios, paagi sa pagsunod sa iya mga kabubuton sa tanan nga tion. Sa panahon subo nga puno sang kabudlay ang pagpangabuhi, madamo ang nagamasakit kag nanarisari pa nga mga problema. Ano ang dapat ipakitluoy sa mga tinawag nga ipangamuyo sa aton Ginong Dios? Diri sa Salmo 86, 6 tubtub sa 7, 16 tubtub sa 17. Pamatii ang akon pangamuyo, Ginoo. Pamatii ang akon pagpakitluoy sa imo. Nagapanawag ako sa imo sa tion sang kalisod, kay ginasabat mo ako. Talupangda ako kag kaluoyi. Hatagi ako sang ibo kusog kag luwas ako nga ibo alagad. Hatagi ako sang tanda sang ibo kaayo. Nagatanaw sa higayon nga ini ang kadamaan sang mga katapo sa Iglesia ni Cristo. Kapareho sang permi ginapahanumdum sang aton manugdumala pang kabukusan. Labi kita nga magpangamuyo sang madamo sa Ginong Dios. Labi na gid sa mabugat nga sitwasyon sang pagpangabuhi subong. Ipakitluoy naton sa Dios nga buligan kag hatagan niya kita sang kusog bangod kay iniman ang ginpromisa niya sa iya mga katawhan. Kag labi sa tanan, himuod niya kita nga maliguon sa aton paglaom sa kaluwasan sa adlaw sang paghukom. Kag sa bahin naman sa mga abyanamon nga wala pa sa Iglesia ni Cristo, kabay pakuntani nga makaupod namon kamo sa sulod sang Iglesia ni Cristo kag sa matuod nga pag-alagad sa Dios. Padayon pa nga maglantaw kamo sa mga programa sa TV, sa INC TV kag sa Net25, kag makapamati man sa INC Radio nga makit-an ninyo sa official YouTube channel nga Iglesia ni Cristo Evangelical Mission. Madamo gid nga salamat sa inyo nga pagtan-aw.